Kag sa number 1, 35 tub-tub 45 pesos ang kada litro nga presyo sa biodiesel o kunang sahi sang diesel halin sa usado nga mantika sa manok kag mga dunot nga utan. Ini ang ginabaligya sang isa ka kumpanya sa mga mangingisda kag mga mangunguma. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga nagatulo-tulo nga mantika sang manok samtang ginaluto sa rotisserie sang Chooks to Go ang ginabutang sa container. Ginakuha sang Green Solution nga kumpanya kag ginadala sa ilang nga planta kag gina-convert sa biodiesel. Ang ini nga branch ang sarang makaproduce ang 7 tub-tub 8 ka container sang mantika sang manok sa kada semana. Sang una, may ginabayaran pa sila para magkuha kag mag-dispose sini. Subong ang Green Solution na ang nagakuha sini kag ginabutang sa brewer. Ginabrew sang 3 ka oras, masunod nga ginapaidalom sa settling process para mangin biodiesel. It will take 3 hours ang brewing, then may ara sa ng settling na process nga through transfication process, ma-separate na siya ang triglyceride kag ang mga linoleic acid to convert into biodiesel. Same man na siya gyapon sa biodiesel kung ano makita mo sa diesel nga particles. So amo na ang aton nga proseso until such time nga mag-settle siya, ma-separate ang biodiesel, then i-collect naton. Ang brewing machines, personal nga ginbakal ni Congressman Albi Benitez sang mayor pa siya sadto sang Bacolod. Wala labot sa mantika, sang gina-roast nga manok, ang usado nga mga mantika sa mga hotel, restaurants kag fast food, ang ginakolekta man sang Green Solution kag ginahimo man nga biodiesel. Ang ma-produce nga biodiesel ang ginabaligya sa mga mangunguma kag mangingisda sa presyo nga 35 tub-tub 45 pesos kada litro. Ini ang ginasimbog sa regular nga diesel. Nagamit na namon sa salakyan nga blending. Actually ang aton nga fuel nga ginabakal nyo may CME na siya. Coco metal ester that's blended I think 44% na guro. So sa ibang nga lugar ga 50 na sila, ga 30, ga 35 kita na lang ding ara pa below sa aton nga minimum nga 4% nga blending. Magluwa sa mantika, pati ang mga utan nga ginapilak sa mga merkado ang saraman mahimo nga biodiesel. Sa subong, sarang sila makaproduce sang 2,000 tub-tub 2,500 ka litro sang biodiesel sa kada adlaw. Nakaagi na sadto gamit sang biodiesel ang mangingisda sang Barangay 1 nga si Wency Canales. Kag wala man siya sa may nangin problema diri. Kag kadako gani sa nakinot niya. Gani subo nga masobra na sa 120 pesos ang kada litro sang diesel. Dako ang pagpasalamat niya nga isa siya sa mga benepisyaryo nga makabaton sang biodiesel kay sang aga sa isa ka programa. Diesel so kung 124, 125, kung ibaligya sa mo yung tag-shin lang, o kung lesser, 35 ko eh. 35 per liter? Oo. Wow! Di dako nga bulig para sa amon eh. Oo. Ang problema naman na paano maka-avail. Maka-avail. Oo. Pero kung interesado ka mo. Interesado eh kami yan, siyempre. Suno kay Benitez, luyag niya nga butangan sang sining nga pasilidad ang kada barangay sa Bacolod para mabuligan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. So ang atong nga plano, no, matahog na gini ang anong prototype pa lang, matahog gini ang malakat natin sa mga biodiesel. Imuot na sa daw livelihood program sa kada barangay. Sabihin na sa mga barangay, nga may mga support na population ng mga communities. No? Kaya kini nga bagay, takupnig, especially Subong, pila ng diesel Subong? 125. Next week, ano na? Buwas, masaka na buwas. So hindi takabalo, base sa mga dasong nga simana, mga pilaban yung malaputan sa diesel. Dugang pa ni Benitez nga naghalin ang ini nga ideya nga mag-produce ang biodiesel sang masaksiyan niya sadto bilang alkalde sa Bacolod ngang iban sa mga drainage sa syudad nagabara bangod sang mantika. Gani luyag niya nga mapangitaan paagi nga mapuslan pa ini. Para sa DNR Negros Island Region Director nga si Charlie Fabre, isa ini kadako nga bulig sa problema sa karon. Sabat ini sa problema sa mahal nga bilis ng produkto petrolyo, kag nalikawan pa ang pagbara sang mantika sa mga drainage. Ngayon, magkaintindihan yung community at saka yung fast food process, benefited pa yung community. Lalo na yung mga fishermen, dati yung mga machine nila is pwedeng Ini ang una nga biodiesel production sa NIR sunod sa iya, kag luyag naman kung tani nga masunod sa iban paghid nga mga LGU. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.